GPS District at Concepcion District hanggang sa ipapatayong Super Health Center sa GPS, lahat ng serbisyong pangkalusugan ay mas pinabuti para sa inyo. Libre rin ang transportasyon ng pasyente mula at papunta sa mga ospital saan man sa rehiyon. At ang bagong City Health Building na dapat sana'y matatapos pa sa loob ng 20 taon ay nagawa ni Mayor 𝗟𝗲𝘀𝗚𝗔𝗟𝗍𝗪 sa loob lang ng 6 na taon. Ginastosan ito ng 50 milyong piso sa tulong ng DPWH, DOH at dating 2nd District Congressman Atty. Ferdinand Dinan Hernandez. May X-ray, ultrasound at radiology center pa ito. At para sa taong 2025, tumaas ng 15.72% ang budget sa kalusugan na umabot sa 98.4 milyong piso mula sa 82.9 milyon noong nakaraang taon. Sa bagong koronadal, sigurado ang serbisyong pangkalusugan para sa bawat pamilya. Ururupod kita sa bagong koronadal, isang munting lungsod na may matayog na pangarap. Ururupod kita sa bagong koronadal. Transmitting from the land of the dream weavers. Radiated all across the green valleys of South Central Mindanao. Powered by Ida's Broadcast Group Incorporated. A radio station of GV Mass Media Broadcasting Services in the city of Coronadal. This is 90.5 megahertz, your good vibes radio. Bringing you good news in education, business, and agriculture. Where you can find good vibes anytime, anywhere. GV 90.5 FM, your good vibes radio. Good vibes radio. Good vibes tayo! Hatid sa inyo ng Integrated Bar of the Philippines South Cotabato and General Santos City Chapter at ng Good Vibes Radio. Ito na ang programang magbibigay sa atin ng kaalaman at sa pangunahing layo ng batas upang mataguyod ang katarungan. Alamin ang iyong karapatan. Kasama ang inyong Atty. RJ Sustiguer, ang inyong Mr. Edukasyon at Atty. 𝗍𝗫𝗏 Legally yours sa DXRS 90.5 Good
Radio tuwing Martes alas 9 ng umaga dito sa DXRS 90.5 Good Vibes Radio o manood sa ating FB Live sa facebook.com/goodvibesfm 905. Legally yours. Legally yours. Good morning, good morning! Mayong aga sa aton tanan. It's a beautiful Tuesday morning mga ka-good vibes, no? Ari na naman kita sa inyong pinaka-paboritong programa pag-abot sa layi, no, ang Legally Yours. Of course, upod ang inyong kampiyon sa edukasyon, si Atty. R.J. Sustiguer, no, sa ngalan ni Atty. E.J. Basco Perez. Hello, Panyera, no, ang aton nga incoming secretary sang IBP sa South Cotabato General Santos City Chapter, no. Kumusta na ikaw dira kung nagapamati kasubong sa akon, no? Mayong aga sa imo, no, Torns EJ, no. Of course, mayong aga man sa tanan nga mga members sang Integrated Bar of the Philippines, no, kay balaan yung mga good vibes. Nagkaroon man kita sang recently, no, sang General Assembly, no, kung saan kumbaga naghatag sang report ng aton nga outgoing nga president nga si Atty. 𝗍𝗍𝗪 Albano, no, kag at the same time ang treasurer's report kag nagkaroon sang election. So mga ka-good vibes, no, gapasalamat ako sa aton ang akon mga panyero ka mga panyera sa full support nga gihatag nila, no, tong last nga election, no, na elect gid man, no, nakasulod, no, si Teacher RJ, no, nga maging incoming president, no, for the year 2025 up to 2027, no. So mga ka-good vibes, no, ibig sabihin sini baw trabaho gid ini mga ka-good vibes ba, no, but of course in the service, no, of IBP, in the service of the Filipino. So mga ka-good vibes, ang aton nga topic subong, no, very relevant kay i-discuss lang naton ining 𝗟𝗃𝗀 nga ginatawag, no, or ginatawag nga People Power Revolution. So ang pamangkot ko sa mga Gen Z subong, no, kag ining mga younger generation, no, nakaintindi na sa aton nga programa diri, na-remember nyo pa ba o nabatian nyo na ba, no, ining ginatawag na People Power Revolution, no? Balaan nyo mga ka-good vibes tung elementary pa lang ako, no, I think so that was in the 90s, no. Part gid iniya sang topic namon sa social science, no, kumbaga ano nga ta subject ganito 𝗍𝗍𝗪 or 𝗍𝗫𝗪, no, amo pa na abing pangalan sa mga subjects sa mga good vibes, no. So ang discussion namon, dako nga parts ng discussion gid namon ining ginatawag nga People Power Revolution or 𝗟𝗃𝗀 Revolution. Now every year mga ka-good vibe, no, gina-celebrate ta ina siya ining very special, no, nga event nga ini, no, ining very special nga revolution nga ini every February 25, which is today mga ka-good vibes, no. So normally declared yun na siya as a holiday, no, kaya lang subong, no, natabo do special working holiday na lang gid ining 𝗟𝗃𝗀 Revolution. Pero ano gid bala ining 𝗟𝗃𝗀 Revolution nga ni or People Power Revolution, no? Actually mga ka-good vibes, amo ni siya ang those series of non-violent nga mga demonstration in the streets, no, kung saan napatalsik, no, ang aton nga previous nga president, no, former President Ferdinand Marcos, no. Amo ni siya ang tatay, no, sang aton nga present nga president subong si PBBM, no. So nga may mga demonstration, nga may mga demonstration sini, no. Kung makita nyo na sa Facebook mga ka-good vibes, no, ining 𝗟𝗃𝗀 ini, makita nyo itong mga pictures bala sa sa 𝗟𝗃𝗀, no. Now dati ang tawag sina Highway 54 bala, no, Highway 54. Now we now call it 𝗟𝗃𝗀. Amo ni siyang stretch, no, nga naga-cut across different cities of Metro Manila, no. So maagi ini sa Pasay, no, sa may part siguro man sini nga Manila man, no, Manila, Pasay, no, Makati, Mandaluyong, no, San Juan, Quezon City, no. So ka-traverse siya to up to pa na siguro niya sa Caloocan, no. So amo na siya ining very kumbaga traffic nga stretch,
no dira sa kung naka-star na kamo sa Manila, familiar gid kamo sini kay maagihan yung gini pag mag-bus kamo, no, kay kaga amo gini ang main thoroughfare naton sa Manila, no, sa Metro Manila, no. So at one point in our history, nag-gather ang mga tao, no, protesting against the leadership, no, of, no, former President Ferdinand Marcos, no. Kag nag-ignite ini, no, umpisa sa tong assassination sa aton nga former Senator Benigno Ninoy Aquino Jr., no. Si Benigno Ninoy Aquino Jr., mga ka-good vibes, amo ni siya ang asawa sang aton former president man nga si Cory Aquino, kag tatay sang aton nga former president man gyapon nga si Noynoy Aquino, no. So nabatian niyo naman siguro tong gin-assassinate siya, no, sang mga police, no, nga allegedly, no, ginpapatay siya, no, or amo ni siya ang allegation sa ila, no, nga this is the hand, no, of the former president Ferdinand Marcos, no. And so because of that, daw nagbuhi bala, no, ang feeling sa mga katawhan, no, nga ay hindi kita iya magsugot, no, nga nang daw trample ang aton mga rights, no. Amo na nga since the assassination, sunod-sunod ang mga protests in the streets, no, hasta nga nag-culminate siya dito sa ginatawag nga peaceful, no, nga resistance, no, in the streets, no, called People Power Revolution. So hindi ni siya isa lang kaadlaw, mga ka-good vibes, ha. There was may overflow, may ara gid sang natural gathering of people, no, from February 22 hasta nga nag-culminate sa February 25. Amo to nga kung makita nyo mga pictures, no, pag sa EDSA may makita kamo dira nga mga military, may mga sister nga nagahatag sang rosary or mga flowers, no. Kay amo gina siya ka kumbaga very emotional, no, ang experience, no. Nagkaroon sang kumbaga sang tension politically, mga ka-good vibes, no. We go back further in history. Kay labi na tong nag-declare si President Marcos, no, sang extension sa iya nga mga term, no. At the same time, mga ka-good vibes, tung nag-declare siya sang martial law, no. So tapos idagdag mo pa dira, no, kami ara pag ginatawag nga moro-moro election, no, kay tong time abisa to, no, very manual pagid, no, kag ginahambal, gina-allege, no, sang mga tawo sa tong time nga to nga very pervasive gid, no, or lapta-lapta gid ang cheating sa election, no. So martial law, no, martial law, nag-declare sang martial law, no, si aton nga former President Ferdinand Marcos in the year 1972, no, particularly September 23, 1972, no, via Proclamation 1081 or 1081. So after dira, no, kumbaga it was a dark period, no, in the Philippine history, no, nga kaysa during sa time sa martial law, no, do kumbaga the normal operations of the government was obviously hampered, no, kag kumbaga may ara kita ginatawag nga despotic rule, no. Ano na siyang despotic rule, Attorney RJ, nang medyo similar ini or parehas ini sang concept sang tyrannical rule, no, nga nang do may isa ka strong leader, no, na siya na lang gid naga-decide sang tanan, di ba? So amo gani na nga to the 1980s, sunod-sunod na ang collapse, no, after what we call the golden Marcos years, no. Sa 1980s no, syempre maapektuhan na gid, no, ang kumbaga amo na gid ning after effects, no, sang ginatawag naton nga martial law, no. Kundi 1980s nagkaroon na sang economic collapse, no. So may economic collapse, may social unrest, no, kay left and right may ara iya sa mga protesta until nag-culminate dito sa ginatawag nga EDSA or People Power Revolution. Now why nga gin-emphasize gid ni siya tong time sang nag-eskwela ako sang elementary ko, no, kay and what is so special about it? Kay atong revolution nga to, mga ka-good vibes, it was one of the most peaceful, no, revolution that the world has encountered, no. Kumbaga sa isa ka demokrasya nga bansa, no, kung magtapol sang leader no, normal na iya nga you use violence,
you use force. But during that time, why was it so powerful? Because no force was used. In fact, ang pangontra sang mga sa tungkay syempre nangusog man ang military nato, no? Ang pangontra mga bulak, mga rosaryo, mga prayers. Kumbaga, ay, tang time nga to, Attorney RJ, no, pwede pa gali madaan sa panalangin, ay pwede pa. No, ambot na lang subong kung kaya pa ina. But that was what happened. 'Di ba? May ara sang nag-support abi sa to ang simbahan, no? Nag-support ang mga civil society, no? Ang mga even eventually, no, ang military, no, nag-support naman eventually. Kaya nakita, no, that this is really the cry of the people, no? And that's why that was a shining moment in our democracy, no? Sa tutuon lang mga ka-good vibe. It was a shining moment in Philippine democracy. Kaya kumbaga, ang tanan nga mga nasyon nakita nila, sa Pilipinas pwede gali, no, nga kung halimbawa ang isa ka leader, abusador, pwede gali siya itopple, no, sang katawhan. Now, sa context sang layi, ano ang gift nga ginhatag, no, sang ginatawag naton nga people power revolution, no? Of course, mahambal kita, nagbago ang leader, nagkaroon na-install si Cory Aquino, no? Part ina siya mga ka-good vibes, no? Syempre, alangan naman may vacuum of leadership, no? Pero sa amon niya nga mga abogado, ang pinaka-notable, no, nga gift or blessing nga nahatag sang people power revolution is the Constitution of the 1987 Constitution, no? Ibig sabihin, ining 1987 Constitution, no, amo ni siya ang kumbaga dahil dito sa revolution nga tunga natabo, no, na-prompt ang mga tao, no, nga mag-convene para pag-usapan o istoryahan, no, ang mga amendments or revisions sa aton nga previous nga constitution para ma-make sure na hindi na maliwat ang natabo, no? Ibig sabihin mga ka-good vibes, para hindi na maparihas nga magkaroon liwat kita sa ginatawag nga despotic ruler. So, i-highlight ko lang mga ka-good vibes ning very very important, no, nga mga sections sa aton nga 1987 Constitution na mahambal naton nga mga constitutional safeguards against mga despotic or tyrannical rulers. Importante bala na. Syempre no? Kay balaan nyo mga ka-good vibes sa tutuod lang. Ang katawhan naton kung kisa maidoy-idoy pa sa mga despotic kag tyrannical nga rulers. Ako abi, no, pamangkuton. Kung pamangkuton nyo lang ko, ako lang ni siya ha, mga ka-good vibes ha. Ako abiya, na-appreciate ko man ng mga pangusog, no, nga mga leaders. Kaya syempre we want strong leaders, no? But at the same time, hindi ko gusto yung abusador nga leader, no? I-highlight naton ano ba ang ginobra sa 1987 Constitution para ma-make sure nga hindi kita ma-lead, no, sa isa ka despotic nga ruler, no? Sige, no? Isa-isa hunta, no? Una, diri mga ka-good vibe sa ginatawag naton, no, nga Declaration of Principles and State Policies. Sa section 3, mga ka-good vibes, no, ginambal dira. Civilian authority is at all times supreme over the military. Armed Forces of the Philippines is the protector of the people and the state. Its goal is to secure the sovereignty of the states and the integrity of the national territory. So ining section nga ini, section 3 mga ka-good vibes, very powerful. Kaya ginahambal diri nga hindi pwede kita ma-rule sa military lang, no? Kaya ang military naton, ang pinaka-leader nila is a civilian, which is who? The President of the Philippines. Amo na ang Commander-in-Chief naton sa military is the President also of the Philippines. Kaya pwede abi na sa iba, tulad sa iban nga state mga ka-good vibes, iban nga mga nasyon, ang Commander-in-Chief nila hindi ang presidente nila. Iba ang ilang Commander-in-Chief. Sa aton as a safeguard para hindi hindi magkanya-kanya, no, ang aton nga military gid mismo ang leader nila, President. So that's one constitutional safeguard.
Sunod sila mga ka-good vibes, no? Ano pagid ang ara dira sa Article 2 nga ginatawag nato nga constitutional safeguard, no? Gin-emphasize sa Section 5, the maintenance of peace and order, protection of life, liberty, and property, promotion of the general welfare are essential for the enjoyment by all people, by all the people of the blessings of democracy. So, ibig sabihin sila, dito pa lang sa state principle and state policy naton, no, dapat may peace and order, may protection of life, liberty and property, and promotion of the general welfare. So, ara gid na siya. No, ibig sabihin, pag nagasubra-subra na go beyond na, no, sa, for example, peace and order or protection of life, liberty, na ikaw na timuya ang nagahambalya sa mga tao nga magpatay, kill, hindi na naiya dito. Against inaiya, it contravenes the principles and state policies in the Constitution. So, makadto kita naman mga ka-good vibes, no, diri sa ginatawag naton nga very important article which is a ari gin-introduce ni siya, no, diri sa 1987 Constitution, no, which is very important, no, because it regulates the powers of the state or the government. Because why? Because it ensures that the state does not injure the rights of the people, which is in Article 3 of the Constitution. Now, the Article 3 of the Constitution highlights what we call the Bill of Rights. No? Ano na siyang Bill of Rights, Attorney RJ? Amo ni siya, no, ining pila ni kabilog 22, no, 22, no, ka mga sections nga basically kung inyo mo basahon, ginaprotektaran niya, no, ang katawhan. Ano ang context ni mga ka-good vibes? Nga kailangan protektaran ng katawhan, no, against government because to avoid abuses of the government. No? Kay ano ang context sina nga abuses of the government, Attorney RJ, kay sa time sang despotic ruler, no? Damo sang mga documented cases of abuses. Nabatian nyo naman siguro atong mga aktivista, no, nga ginpang torture, no, katong mga hindi aktivista pero ginpang torture lang gyapon, di ba? Katong mga hindi lang magustuhan, no, sang presidential daughter, presidential son, di ba? So pwede iya ma-torture, di ba? So siguro hindi ko na maisa-isa ang 22 ngayon kay gin-discuss ko man ini siya before actually mga ka-good vibes, no. Actually ko nang tawo mo ning Bill of Rights nga ini isa na siya ka subject sa law school, no. Pero highlight ko diri ang mga very important section 1, no person shall be deprived of life, liberty or property without due process of law, nor shall any person be denied equal protection of laws. So diri pa lang mga ka-good vibes, amo ni siya ang kinahambal naton, hindi ka timo iya hindi ka timo iya pwede iyang patsyon na lang, no, kung ikaw yung napasibangdan, no, nga nag-ubra sang krimen, no, or kung ano-ano lang, no, kaya you have the right to protect your life. At the same time, hindi ka man pwede iyang prisuhon lang dahil may kunyari maghambal ang isa ka mayor, isa ka governor, ay hindi ko na siya gusto, no, pwede prisuhan yung ina, no, 'di ba? Kaya pwede iya mag-abuse, no, ang isa ka mayor or governor, or mas lalo na gid ang president or ang vice president. 'Di ba? Pwede mag-abuso. Pero diri sa section 1 ginambal, no person shall be deprived of life, liberty or property without due process of law, nor shall any person be denied equal protection of laws. Diri sa part sang property, na remember nyo mga ka-good vibes, during sa time sang former president naton, no, Ferdinand Marcos, na remember nyo gang take over ang certain nga mga enterprises, like for example ang Meralco, tama ba, no, ang ABS-CBN, yan, sure gid ako sina ang ABS-CBN gin take over sang state, no, pwede bala na, no, nga mahambal lang kita nga no, nag-declare ako martial law, i-take over ko imo negosyo, property na sa mga
Lopez says during that time, nga ay sudlan mo, padalon mo ang military dito, iransak mo, kag i-take over mo. No? So, hamo na, pag halimbawa, may isa ka leader, no, subong, no, kung halimbawa, kahit hindi pa niya mauyunan, no, ang isa ka negosyo, hindi ta na siya basta-basta nga mag-flex sa iya ginatawag nga regulatory powers. No, kay syempre maagi anay sa due process of law, no, bago ka maghambal abi, no, nga ining kumpanya ini i-take over ko ni kay may sala ini, o i-prove mo anay nga may sala, no, kay kung ara gi man sa imo nga regulatory powers to close a business or take over a business, bago ka mag-close or take over, ipaagi mo anay sa process, tagaan mo man sang, no, equal protection, meaning mamatian man nato ang ilang side, no, ano ba ang sa ilaya anong argument nila nga hindi sila dapat ipasara, di ba? So kanang for example, no, nga no, sa previous naton nga administration, may ara sa mga claims nga certain people, no, mga users daw or kunuhay mga pusher, ang pamangkot dira na pamangkot ba nato, natagaan ba nato sang tsansa atong tawo nga to defend themselves, no? Kay kung ang aton nga direksyon lang is ipapatay dayon at wala nag-agi sa due process of law. So diri sa aton nga constitution ginaprotektaran ina, no? Ano pang mga importante diri sa Bill of Rights naton, are no law shall be passed abridging freedom of speech, expression, or the press, or the right of the people to peaceably assemble and petition the government for redress of grievances. No? So, ibig sabihin sila mga ka-good vibes, kita iya subong, ara kita sa panahon nga kung may ara kita iya sa mga opinion, sa labi na gid sa mga matters, no, concerning, no, leadership, governance, politics, no, hindi pwede i-curtail or i-censor ang aton nga mga opinion. Kay part na siya sa ginatawag nga freedom of expression. No law shall be passed abridging freedom of speech, of expression, or of the press. Anong context ini? Kay sang time abi sang martial law, damo sang sa mga newspaper, mga media outfit nga ginpasara, gin-take over kay against sila dito sa leadership. Nagakaratabo pa ba na subong? Ay, oo. No. May aragyapon, 'di ba? May aragyapon, no? Subong naman ang mga gina-pressure na naman is ining mga vloggers, no? Ang point sang Congress subong nga ginpatawag nito mga vloggers is ato mga vloggers, mga perpetrators, mga nag-proliferate ba sa ila ini mga fake news, 'di ba? So of course that's an issue, that's also a valid issue, kay kung halimbawa ang mga vloggers gali mga ano ina siya, no, mga factories of fake news, factories of fake news, hindi rin manami nga hindi kita kumbaga wala kita sang intervention, no, sa mga amo sina nga klase nga mga vloggers, no, or mga quote-and-quote mga social media journalists. I don't know kung pwede gina sila matawag nga journalist, no? Kaya wala man sila answer sa mga ethical standards. Wala sila sa ethical standards nga ginasunod, di ba? So, ang point is ginprotektaran. Amo na subong even ining mga vloggers naton gina-invoke ning law, ning constitutional guarantee nga ini. No, kay possible gid man abi, no, labi na gid kung wala man sila ga-assert yung mga statement of facts. Ang gina-assert nila yung mga statement of opinions lang man, di ba? Possible nga they can have that is yung ilang mga statement is covered sang freedom of speech or of expression. At the same time, ning peaceably assemble, no, and petition the government for redress of grievances. Amo ganin na mga ka-good vibes. Wala gid ako sang judgment sining mga nagarally sa streets, no, kay sang una mga ka-good vibes. Subong abi ang mga nagarally sang streets gina-red tag naton. Ano ibig sabihin red tag? Ginahambal naton mga aktivista, mga rebelde.
no? Pero itong panahon abi, no, there was a period in our history nga may aragin man abi sa mga valid ini nga mga claims or mga valid mga sentimiento ining mga naga-rally sa streets. So hindi naton sila mapunggan, no, kay kung halimbawa, no, mag-go through kita sinang very diplomatic channels, kung kisa wala mang giginapabatian, o di ba? Amo ganin nga wise man ining mga realista o gaag-agi sa diplomatic channel, nagasulat, naga-appeal, naga kung ano diha nga mga whatever redress no nga available sa ila. At the same time, nagakadto sa streets, no, because they want people to know of their sentiments, no, so that in the hopes that when they communicate, no, in the streets, no, more people will empathize with their plight, 'di ba? Which is tama man. Oh, like for example, no, sang nagrally, no, ining mga grupo sang mga jeepney drivers. Kaya ang argument nila sa PUV modernization is kulang ang ihatag nga suporta sa gobyerno para makatransition sila from traditional jeepney pakadto sa modern or e-jeepney. Oh, is that a valid concern? Tuod man. 'Di ba? Kay pila ang pagbakal sa isa ka modern jeepney or e-jeepney, ang price ga abot milyon, pila ang suporta sa gobyerno? Thousands lang. Oh. Valid concern, 'di ba? Which kung hindi nila ipaabot sa publiko ay malay man tada naton iya. Oh, 'di ba? Wala kita sang idea sa ilang plight. Oh, 'di ba? So ginagaranti na naman liwat sang constitution. O ano pa ang mga nami dire nga are hambal dire, no, free access to courts and quasi-judicial bodies, and adequate legal assistance shall not be denied to any person by reason of poverty. So ibig sabihin sila mga ka-good vibes, hindi pwede iya nga daw itago mo lang isa katawo dahil naugot-ugot ka, no, hindi mo siya tagaan sang legal assistant, no, kay kunuhay kontrolado mo pati ang mga kulungan. O, hindi pwede, no, kay part sa aton nga constitutional guarantee, no, nga may access sila sa korte kay para matagaan sila sang hustisya. O, 'di ba? So very ara man sa no, ara man sa section 12, no, section 12 number 2, no, no torture, force, violence, threat, intimidation, or any other means which vitiate free will shall be used against him. Secret detention places, solitary, incommunicado, or other forms of detention are prohibited. O, context. No, ano ang context, liwat? Kay may aragan isang torture during the martial law. O, diriya, specify sa aton nga 1987 Constitution nga hindi pwede mag-torture. O, tama lang ba ini nga may amo sini nga provision? Syempre no? Kay kung ikaw isa ka person, no, nga mambal naton, no. May ara ikaw iya sang hadlok, no, sa Ginoo, no, or kay Allah. Hindi ka timo iya mang patay sang tao or mang torture sang tao, manakit sang tao just because you want to assert something. O, 'di ba? No torture, force, violence, threat, or intimidation. Nabatian naman ang mga many documented cases sa mga martial law victims wherein gin-torture sila, wala sila ginpakaon, ginabugbog sila on a daily basis. Ang iban gani, no, actually damo sang mga nakakalumo ng mga experiences, ginpang-utod ang mga body parts nila para lang mag-amin sila sa crime, no, nga hindi man nila ginubra. So hindi na siya gina-allow sa aton nga constitution, no. O, section 14 gambal dire, no person shall be held to answer for a criminal offense without due process of law, no. And number 2, section 14 naman, in all criminal prosecution the accused shall be presumed innocent until the contrary is proved, and so shall enjoy the right to be heard by himself and counsel, to be informed of the nature and cause of the accusation against him, to have speedy impartial trial, public trial,
no, to meet the witnesses face to face. So sa criminal procedure ni siya mga ka-good vibes, no, gina-protect ang rights sang mga accused. Ti Attorney RJ, ti nga gina-protektaran gid ang rights sa accused. Again, ang context, no, ang context kay damo sang ginaakusar, no, nga hindi man tuod. 'Di ba? Hindi abi pwede mga ka-good vibes ang aton lang tagaan sang kumbaga tagaan sang merit atong naga-akusar, pati tong ginaakusahan, no, tagaan man naton sang tsansa para madipensar man ang iya ang sarili. So ano ang lesson nga ginahambal ko sa diri mga ka-good vibes? Ang lesson diri nga ginahambal ko, ining mga ang constitution nato nagbutang gigali sang safeguard para hindi mag-abuso ang estado. Now dagdagan ko pa na siya mga ka-good vibes, kami mga certain mga provisions pa diri mahambal naton mga constitutional safeguard siya. Ari for example mga ka-good vibes, diri kita sa part sang impeachment. Impeachment last time amo ning discussion ko. Ining impeachment is also an institutional safeguard, no? To safeguard in the event that our leaders will abuse, no? Abuse ang katawhan. Ginbutang dira sa constitution naton nga ang process to remove them is via the process of impeachment. No, kay tung dati, no, kung no, ano ang maging remedy sang tao kung halimbawa ang presidente mismo or ang vice presidente mismo ang nagabusar sang gobyerno. Ati mamudlayan ang tao, mambal na lang hulat naman kamo sa sunod nga eleksyon. Diba? Pero ang pamangkot, pwede ba ina nga mag-suffer for 6 years kay sa sunod na lang nga eleksyon? No? Kay nawaw mali ang katawhan? Diba? Kay mali ang napili? Hindi man pwede ina mga ka-good vibes nga mag-suffer ang katawhan dahil lang sa mali ang napili nga leader, no, or mali ang na-appoint, no, sa certain department, like for example sa Supreme Court, no, or sa mga constitutional bodies, no, constitutional commission bodies. Di ba? Kailangan may process, and that is another ang constitutional safeguard dira is impeachment. Next mga ka-good vibes, no, i-discuss ko man diri sa aton nga constitution, may ginatawag diri nga mga constitutional commission, no, constitutional commission, no. Diri nag-identify sang mga bodies nga mahambal naton, no, to safeguard against, no, mga leaders, no, that will try to influence these bodies so that these bodies can operate independently, no. So ano ini siyang mga constitutional commissions nga ini? Upo diri, no, una-una ining Civil Service Commission, no. So mga ka-good vibes, ara gid sa constitution nga constitutional body gid ining Civil Service Commission. So ibig sabihin, it can operate independently, no. May enjoy niya ang ginatawag nga fiscal autonomy. Okay, may ara siya sang kumbaga hindi pwede maka-encroach o hindi pwede maka-influence, no, ang mga departments, no, kung halimbawa feeling sa mga department katuya, no, hindi ko na pagsuportahan, no, kay hindi na siya nagasunod sa akon. Now why nga ginanugid ang Civil Service Commission? Wala yung Civil Service Commission, amo ni siya ang naga-manage ang aton nga mga career executives. Amo ni siya ang pinaka-HR sa gobyerno. So imagine na lang mga ka-good vibes, kung halimbawa ining HR sa gobyerno amo nang na politika. Ti kundi guba-guba aton nga sistema, no, kay gin politika ang aton nga HR, no. So dapat maka-operate sila independently. Sunod ng constitutional safeguard, ining pag-declare sang COMELEC or Commission on Election nga constitutional body man, commission man gyapon. So ibig sabihin sila mga ka-good vibes, tani ining COMELEC will also act independently, no. Kay hindi man pwede abi ang COMELEC naton may ara siya ginapadikan, no, nga kandidato, no, or politiko. Diba? So imagine ko amo nang matabo, wala sang ginatawag nga credible election, no? Credible, honest election.
O, may ara pa ba sang Constitutional Commission body? O ang sunod is what we call the Commission on Audit. No, amo ni siya ang ginatawag nga COA, mga ka-good vibes, which is amo ni siya ang body, no, nga do auditor sang halos tanan nga mga agencies, units or branches or instrumentalities of the government. No, may ara ginaya sang auditor, no, kay para ma-make sure kung ang mga financial transactions are properly recorded, no, kag ang pag-use sang government funds ng proper kita na mga ka-good vibes. So, gina-identify man na siya nga constitutional body nga para maka-operate siya independently and hindi siya ma-subject sa influence, no, sang mga ahensya kag ano pa, no. So, gina-audit na isang Commission on Audit na upo dira ang pag gina-audit niya ang kapwa niya mga constitutional bodies, commissions, offices, mga state colleges and universities, mga 𝗍𝗍𝗍, pati 𝗍𝗍𝗍, no, gina-audit niya kag mga non-governmental entities nga naga-receive sang government funds. Kaya ang iyaya dapat sakto, no, ang paggamit sang pondo, no. So amo na siya ang mga siguro amo na siya, no, ang mga key nga mga provisions sa 1987 Constitution naton nga gusto ko gid i-highlight nga mahambal ko nga safeguards, no, mga safeguards ina siya mga ka-good vibes, no, nga para hindi na maliwhat ang natabo sa aton, no. So the martial law was a dark period in our Philippine history. And the Constitution, no, would like to make sure, no, that period, that dark period in our history will not happen again. And so it has put in place these safeguards. Actually, damo pa ni sa mga iban pang mga safeguards, no, within the Constitution. Pero amo tong pinaka-major itong gin-discuss ko sa inyo. Katong declaration sang principles and state policies naton, itong mga provisions na ginambal ko, no, pati patong mga ara sa Bill of Rights, no, kagtong mga constitutional bodies. Tani ning mga the presence of these constitutional safeguards, no, will prevent, no, our leaders from abusing, no, nga kung magambal sila sa ilang plataporma, no, nga matrabaho sila para sa kamaayo, no, para sa, no, for the welfare of the people, ituudon gid nila, no. So mga ka-good vibes, no, akon nga take away dere, no, sa aton nga episode subong is this, no, ako gapati nga equally as important sa pagpili sa aton nga mga leaders, nga dapat tama gid ang pilion ta nga mga leaders. Equally as important as choosing our leaders is the strengthening of our democratic institution. So, ibig sabihin sila mga ka-good vibes, i-make sure naton na aton nga constitution ginarespeto gid na, no? Because the constitution is part of our democratic institutions. Pati na gid atong mga departments, no, mga offices nga naga-make sure nga, no, nga may ara sang ginatawag nga mga checks and balances, no? Like for example, the court cannot be influenced, no, by the two other branches, no, which is ang legislative kag ang executive. Dapat may ara sang ginatawag nga checks and balances in the government, no, kay amo na siya actually part gyapon na siya sa constitution naton, no, nga ma-make sure nga the three branches of the government, which is the executive department, the legislative department, and the judicial department, will work interdependently but at the same time with a certain degree of autonomy, that they cannot influence each other so much to the point nga wala na checks and balance. O, diba? At the same time, mga ka-good vibes, no, ining mga ginatawag mga constitutional commissions, no, nga tani, instead nga ginatira-tira na sila, no, kag ma-disempower, mas lalo pag sila ma-empower para, no, may ara sang ginatawag nga vibrant democratic environment or vibrant democracy, no. So kay gapati ako nga hindi lang people, no, ang dapat i-strengthen or ang leaders, kundi pati ang structure, ang democratic structures naton, ang democratic system naton.
kay dira lang gid kita, no, mag-move forward as a nation. So mga ka-good vibes, no, I hope, no, may kamunatun-an subong sa akon, no, pag-abot sa EDSA, no, kag aton nga brief, no, but very very hopefully very value adding discussion sa aton nga constitution, particularly on constitutional safeguards against mga despotic ruler, no, against tyrannical rulers. So special shout out na lang ko dira, no, sa tanan nga mga nagpamati sa aton subong, no, nga episode, at the same time sa naglantaw, no, sa aton nga page, no, sa Good Vibes 90.5 radio page, of course sa Green Valley College Foundation page, sa Sustiguer 𝗵𝗶𝗹𝗶 page, and of course sa Teacher RJ Sustiguer page. Mga ka-Good Vibes, no, kita-kita na naman kita next week, no, same time, 9 a.m. to 10 a.m. in the morning every Tuesday. Dito lang yan sa newest radio station that gives you good news, good voice, and good music. Ito po ang inyong kampiyon sa edukasyon, for sa ngalan sang ako nga partner, Atty. 𝗂𝗏𝗏 nga nagahambal, alamin ang batas para mas maganda po ang inyong buhay. Maraming salamat mga ka-Good Vibes, and pahabol ko na lang nga announcement, no, sa February 28, mag-celebrate na kami sa amon nga second year anniversary sa Sustiguer 𝗵𝗶𝗹𝗶, no, nga law offices, no. So happy 2-year anniversary. May ara kami dira sang free nga notaryo, no, free consultation on that day. So tani, no, kung sino gusto sang free notaryo, nang basic lang ha, hindi ka mo mapanotaryo sang base mo panotaryo kasi hindi daw sale dira sa amon, hindi siya libre. Na mga simple documents lang, may free notaryo kita on February 28, as well as free consultation, mga ka-Good Vibes. So kayo mag 2 years na kami. Madamo gid nga salamat sa tanan nga mga clients namon sa SBP law offices. With that, mga ka-Good Vibes, see you next week. Madamo nga salamat. Salamat sa inyong pakikinig. Kasama ang inyong Atty. RJ Sustiguer, ang inyong Mr. Edukasyon, at Atty. 𝗂𝗏𝗏𝗏𝗏. Legally yours. Legally yours sa DXRS 90.5 Good Vibes Radio tuwing Martes alas 9 ng umaga dito sa DXRS 90.5 Good Vibes Radio, o manood sa ating FB Live sa facebook.com/goodvibesfm905.